Isyu, komentaryo, serbisyo publiko. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, Aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo publiko. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, Aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo publiko. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, Aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo publiko. Serbisyo publiko. Aksyon, radyo. Sa Bacolod, Aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa liwat mabulo bagyohon nga hapon sa inyo taran. Magulugal umon ang kahaponanon diri sa Negros Occidental kag posible sa kalabanan nga mga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Tagod man sang Bagyo Tisoy. Action reports after the edition sa mga adlaw Sabado. Nagapula ang mata, hindi. Nagapula ang numero sa kalendaryo. Isa ka sinipikanteng adlaw para sa pungsod sang Pilipinas. Dangod una bes makabig nga national public holiday. Ginatawag nga Bonifacio Day ang pagsaulog sa mga Filipino kag Filipina sang kaadlawan sa isa sa ginakabig bagarihan sa Pilipinas. Ang kompleto nga ngalan, si Andres Bonifacio E. de Castro. Andres de Castro Bonifacio. Nabunag Nobyembre 30, 1863, 1863. Lain pa ni pabensaron sa mga tao sang una. Way pa ni computer, way pa cellphone. Ang dargo sa una, bell bottom pa. Pero si Bonifacio ginpatay og galing Mayo 10, 1897, bata pa nisa. Siyang bata nanday Santiago Bonifacio kag Catalina de Castro. Isa ini siya ka Pilipino nga leader revolusyonaryo. Isa sa mga nanguna sa revolusyonaryo nga Pilipino batok sa Espanya. Nanging presidente sang Tagalog Republic. Ginatawag nga the father of the Philippine Revolution. Isa man sa mga Filipino historical figures nga ginrekomendar bilang pungsod nun nga baganihan sang Pilipinas. Way baya laye nga nakakilala bilang national hero. E daw way na maprobahan kag daw tubtob lamang sa diskusyon. Pero kung ang grade 1 or kabataan sa mga pamangkoton mo, sinong national hero? Isa lang ila sa nga sabat si Jose Rizal.
Pero may ara mamblaga sila nga si Andres Bonifacio. Ang nawong ni Andres Bonifacio, masami makitaan kag hindi sige hapon malipatan naton nga mga Filipino. Nangodyara nakapagkit sa kwarta sa punsod, ginatawag nga Philippine Peso. Pakta nyo be kung din nawong niya makitaan sa to. Ara sa daan nga 10 ka pesos, ining papel bladuag brown. Tupad galing sa kay Apolinario Mabini, Duanisla. Ara man si Andres Bonifacio sa daan nga 5 ka pesos ka papel. No gani sa unang kolor sa 5 ka pesos papel. Green. Pero ini nga mga kwarta maka-aksyon subong ay way na ginabaton. Dalaw ay nagimantuod mo lang tawon mo. Daw hindi sa makasabay sa teknolohiya karon bla. Ginilisan na sang bag-o. Ang nawong de Bonifacio ara sa gihapon. Pero hindi na sa papel, kundi sa bag-o na nga sinsilyo. 5 kag 10 ka pesos ara na nawong ni Andres Bonifacio. National Public Holiday sa nasaling tara, pulang pizza sa kalendaryo. Dobleng sweldo sa mga nagatrabaho subong. Apang natabuan lamang subong nga tuig ho. Nga Sabado wala sang klase kag wala man sang trabaho sa mga opisyal sang akong opisina sang gobyerno. Pasunod nga tuig 2020, ati may obra na sa gobyerno kag may klase na kay matupa na siya sa adlaw nga Lunes. Hindi malikawan nga sa mga Filipino ang nabunag sa nga pizza kag adlaw nga Nobyembre 30 ginasunod man ang ngalan nga Andres. Mayara man gani maka-aksyon nga pati ang palyedo nga Bonifacio ginasunod man. Ako din di malipatan, may ginpahamta maka-aksyon nga Andres Bonifacio Monument. Ginatawag nga Bonifacio Monumento kon monumento. Isa ka memorable nga monumento sa Caloocan. Gendisenyo sang national artist nga si Guillermo Tolentino. Agud hindi malipatan ang Philippine Revolutionary kag mismo si Andres Bonifacio. Namong founder sa Nasilintra kag ginatawag Supremo sang Katipunan. Nawin nga na monumento siguro kita naman sa kalabanan labi na sa mga utod nga panalagaw. 45 katapak niyang sa kataason. May mga simbolo kon symbolic images. Kagiban pa nga features ginatawag nga Cry of Balintawak. Subong isa ini sa ginakilala bilang isa sa pinaka-best monuments in the world. Bakin mo yan, kita mo. Sa November 30, last day sa bulang sang Nobyembre. Kapon ba, swell day sa may mga trabaho? Sa may wala trabaho, wala ginabaton nga kwarta, basta pamati lang sa Action Radio Bacolod. Kung malabayan ka mo sa ato sa nga mga Action Unit Reporters, gaan ka mo kwarta, manda mo kwarta ang Action Radio, ga panagtag niya kwarta kung malabayan ka mo. Nga ka mo naka-tune in sa Action Radio Bacolod. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplanda ko promo. Si Action On, may nadakpan Action On. Please come in. Action na, mayo nga hapon, tudog echo. Wala lang ito may Swiss Dr. Ben. No, tunog-tunog, gagguray. Bebe. Lagi sa sagwaan eh. Nuna, sound system, minamonitor yaw. Hindi man, pero mayo klase ni siyang radyo. Klaro kayo, Action Mar. Ay, labda kayo ayon, tadi ka. Ay, po dito daw ang panahinayan. Den ka sabong? Action Mar ang patrol live gikan diri sa area sang Barangay Mandalagan. Pinanuhot-hot kita di Action Mar. Agti ginkantuan pa naton sa balay kasi higay may ID sa sideline ng sagwaan gabaligya fishbowl. Arewa. Tay dito mo palawigon paano ginagawa sa tay? Vinilo Villa 4. Liwat. Vinilo Villa 4. Vinilo Villa 4. Pinang edad tay? 52. 52 years old. Kag naging nga area gid ang lugar ninyo. Propianso na rin. Ang yung nadagan.
Puro Quezon 1. Oh. Mandalagan. So, may election, Maria. Hindi ko na magpalawigon pa ha. Ari na, ihatag ko na lang si mo. Kaya do, gabi. Sika kita sa sige. ibo nga. Isipay na, isipay. Isipay na, nay. Ay, galing kayo na bilog. Ah, Bilog. bilog. Sa bilog ko na lang. Sige na lang. Rekta-rekta na lang ni. Pero kung gusto yung isipon, kita isa-isa, pwede man nagduro tayo na. O, pwede. Pwede man na tayo. Isipon na pa tayo isa-isa or bilogon sa na lang. Teori na lang ba ito? Nanay, pwede na tayo. 500. Tayo na mga sa Action Radio ta. Maraming salamat sa Action Radio. Nabibigay sa mo, Sir Alvin Graba. Action mo na to. Okay, at least nag-monitor, good man siya. Walaan mo, ganyan may nakatatak, giti ang pensar, Action Alvin Graba. Oo. So, wala tayo. So, thank you so much kinuwating mo tatay. Tatay Vanilo Villa 4. Actually, upod man din niya ang iyang misis. So, ano ganyan mo nga alam yun, ay? Ano? Lolita Villa 4. Lolita Villa 49. Mga 49. So, duwa distraction na may mag-asawa, nag-monitor, driwa. Samtang nag-alingaw-lingaw, doon siyang ilag na baligyan ka fishball. Nakutla sila, Suran? Yes? Nakutla sila bacon, may kapangliso, why? Why man May kapangliso? kapaliso, tay? Why man? Oh. Wala man. Why? Hindi gid magpaliso, ha? Hindi ginagpaliso, tay. Amo na yan, tulog na niya ang radyo. Paliso, unyang maguba na karon, di ba, tay? Okay. Hari sa akong chili do. Di ba, patantabi sa imo ano? Ay, may sulodlan, gali action may. Pakita ko na karon sa imo kung ano gali ang sulodlan niya. Okay, may sulodlan siya, may balon gizi, oh. Sulodlan. Klaro pa. Sulodlan sang radyo. Yes. Solar action may. Ang manigiling nga klaro kayo? Maya, very good tayo. Taliwa tayo, thank you so much. Sige tayo, Winilo, Villa 4, di sa area sa nga. Yanson 1, Barangay Mandalagan. So, rekta diri, upod man sa kay Action Alvin, gawa una sa balita una sa Action, ang defensor. So, kulod, Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o plan dako promo. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, sa ibanda nga, subong ka monitor ka diri sa inyo panatuntunan, tulat-tulat lang ka mo. Kay kung malabayan ka mo sang patrol, automatic, way na durog pa ka hitso-hitso, way gamo hatag na yon premyo. O plan dakop ang tawag sila. Balikan tang ato sa rin nagabalingaso nga mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Dari kita sa mga pangulong dinalan sa inyo sa nga palatuntunan, balita nga bisan sino man ang makabati nagapagot gid, nagainit ang ulo, kag nagasiling nga daw kanami pamatay sang tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kremen nga paglugos. Paglugos sa isa ka makaluluoy, wala sang ibato kag inosente nga bata. Bisan sinong pabangkuton mo, mamurugso kag mainit ginang paminsarong kag ulo. Sa saring nga hugada mga kaaksyon, liwat na naman nga nagbantog ang banwa sa Mursiaw. Ang balita dere, amay nagimulo sa esene kaugalingon nga bata sa sunod sang 5 katuig. Sus Maria kagusip. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ning nga sahi tinuga diri sa kalibutan mga kaaksyon. Nami ni panitan nga sa isang tao mo. Hindi ko magtawag siya nga amay niya kay hindi nagkakadapat amay, hindi ni siya kakadapat amay sa mo sa nga bata ang biktima yaw. Daw kanami bala panitan nga lawas bla. Pwede man gani Akso Oliver nga butongon dila isambod sa liog no, pwede man. Una sa balita, una sa aksyon. Pwede man. Ayaw akong kaisaga. Nga ka hindi malikawan ga kabuya kita sang malain nga mga tinaga puruti. Ano abi ang maayo sa nga sahi sa mga tinuga man. Hindi gid mabasol ang reaksyon sang kalabanan maka-aksyon. Bangod mi nano man kasuli-suli sang istorya. Basta kaso na gani nga paghimulo sa isa ka minor de edad nga bata nga babayi.
Sala kag sala ginaya. Kag bala demonyo inaagawi sa isa ka nagahimo. Sini! Kung kaysa makasiling karaman lang nga basi kung pamilya na sila ni Lucifer. Amo na yung mga tinuga mag-aksyon gawain niya sa lugar sa ning dutang na tauhan. Ang report sa Murcia PNP, nagasiling nga ang ulihi nga pagimulos sa ning wala kalag kag espiritu nga sa isang amay. Natabo ini nagligad nga Nobyembre 28, ang pinakamailinit kag masubo diri nga himo sa ning amay. Tango diya ginsugdan ang paglugo sa isa nga bata. Patay agadayhan eh. Kung tadlong paminsaron sa kamay, di na mahimo sa isang kamay sa bata. Niyo mo? Ginupisahan yung paghimulo siya maka-aksyon tuig 2014 pa. Ibot sa ringon, 5 gidya ka tuig naging konsumo sa ring buisit o pulos ka sa isang kamay ni. Madakpan kung tani, nami mamlapatilaw bla ang ayad nga pinalidad. Para sa ulihi, mamurag-muragan man siya, kag nakasiling siya nga sala, galing inihimo niya. Ano ayhan ang plastada sang utok yan man? Banwasang Murcia makaksyon, kung maduduman nyo ay pagani magburabugnaw ang magbulabugnaw yan tong kaso man, nga paghimulos man, way patumiyura kung may kasulbaran. Ang una nga kaso nga paghimulos man ka mga kaaksyon, sa bata man dito man sa Banwa sa Murcia. Ang lokal nga panguluhan mga kaaksyon sang Banwa, kuduti nagatinguha man para maresolbar paagi sa pagtanyag sa riwad manil kung padya. Pero subong ano na ba na ang danangatan sa ring kaso ni? Sa mga kapulisan sa bayan sang Banwa sang Murcia, ipakita ang inyo sa katanda. Inyo sa kastig kag kaalam bala sa pagresolbar sa nga sahi sang kaso. Heinous crime inya. Akon makalabot ni Sektor Pangod de Presidente Rodrigo Duterte, mas may kutanin kung makalabot gini no, kay Tatay Digong bla, para at least makabando man siya, kay lain ko magbando si Presidente Duterte sa ato sa kapulisan mo. Pero kung ang kaso gani mag-aksyon, na sobra pa sa mantika nga kakatulog bla, tawad yung mantika kakatulog bla, budlay na ipukawon niya. Murag-muragal na ng mantika kakatulog kung gaang mas playo eh. Mamurag-muragal na sa hangkat ni sa mga kapulisan sang Banwa sang Murcia mag-aksyon, no? Duwa ka kaso sang pagimuloso. Lunsay pa mga inosenteng mga nagkalabiktima di. Dapat di madugoyan eh. Dapat matagaan magkagmay miyura man. Ang dalagan kay investigasyon sang saring kaso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ilawan naman ang balita sa nasyonal. Oy, importante ini mag-aksyon. Si Tisoy arena sa Philippine Area of Responsibility. Bagyo Tisoy. Ngalan sa gwa sang Pilipinas si Kamuri. Nagsulod na siya mag-aksyon sa Philippine Area of Responsibility alas 4 lamang sa mga hapon. Suro ini sa pag-asa. So wala ligmat kita 24 oras. Alerto bisan anuman gation. Liso wala liso sa tuo. Hindi kayo magatag sa kumpiyansa ha. Tangod base sa inyo sa di magatag kumpiyansa nga daw pawala laban sa ulihi. Base kamo ang maginulsulman kung sa inyo lugar magasentro ining bagyo nga si Tisoy. Nami matian ngalan niya Tisoy. Nga kung sa mga lengguwahe panaton sa Ilonggo ay digay no gani. Gwapo eh. Kani gwapo man ang paglaslas yan o, Dres Pilipinas. Gwapo nga ambot silingon, hindi magbilin sa dako nga hakalitan. Punta ni dala lang sa sanghangin kag ulan nga kasarangan. Hindi magalit sa mga propinad kag mga lugar, labi na sa kabuhi sa tao. Ang amayoon naton sa giyapon nga si Bagyo Tisoy mga nabuot lamang. Kag di na magdugay tener de responsod sa Pilipinas.
Wa gid sang dalon nga kaayuhan ko maglawig tinerang bagyo diri sa aton pungsod. May ara kita kadaan subong hinampang dis Pilipinas. So, kung may bagyo, ang open field nga sports event, nagluwas ko sa football. Ang football, bisan nano ka, kung kasarangan ba ng ulas football, masigi mo, di ba? Kung ara naman sa may atop, kung ang lugar ginabaha, di ba kampang kas na, hindi. Ano pa ba sa nga balita sa resilente na Pilipinas, sentro subong sang mga pungsod sa Asya sa patag sa ginampang. Ang pag-host sa nga 2019 Southeast Asian Games, nga ang formal nga pagbukas sa Dimakaksyon, bantayan taha, subong nga gabi ini sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Amo isang daw ginakabig pinakalako nga arena, agli. Una ini nga higayon, makaligad ang 60 katuig nga regional meet nga ang opening show ang patigayonon sa ginatuwag indoors sa lugar nga ginakabig world's largest indoor arena. 55,000 gali akso lever ang seating capacities ni 55,000 ka taong pwede makapungko sa Philippine Arena. Nako gid man na. Ano ang makit-an kag masaksihan sang mga tumalambong kag sang mga lantaw live dugay-dugay sa telebisyon? Pwede makapamati diri sa Aksyon Radio. Dalon man na ang update sa SEA Games. Ang mag-perform dugay-dugay si Apple Diap. Sino ni sagani si Apple Diap? Alan na gali si Alan Pineda Lindo. Filipino-American rappers nga record producers. Miyembro sang Grammy Award-winning hip-hop group The Black Eyed Peas. Sanang gakanta sang bebot, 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 bot, bot. Ari araman doa mag-perform si Lani Misalotsawa, si Jed Madela, si Kizzy Tandigan, ag ang TNT Boys. Isa sang pinakakilala ang atletas kalibutan kag the only athlete nga senador na, singer pa, host pa, artista pa. Mas Manny Pacquiao kag pinakahambol nga boksidor kag senador sa Pilipinas. Si Manny Pacquiao. Opo niya si Nesty Peticio. Isa magali ka boksidor ak sa Oliver si Peticio galing kayang iya sa ang record niya jutay pa. Pero ma-tie up sila ni Manny Pacquiao. Dua sila, taga Santa Cruz, Davao del Sur, ining si Nesty Peticio. Ang record niya, 8 kadaog, wala pa pierde sa featherweight division. Anong papel ni Lasne? Sila amo ang magasindi agod mapakalayo ang kontrobersyal kag ginalalisan sang pila ka mga senador nga 50 million caldron sa New Clark City sa Kapas Tarlac. Caldero lang bili 50 milyones pesos. Ang opening ceremonies mag-aumpisa alas 7 sa mga gabi. Gani sa update siri tutok lamang diri sa nagaisahanon ka matutod nga number 1 nga istasyon sa Negros, ang DYEZ Action Radio Bacolod. Alas 5:36 Action Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, dugay-dugay balbalon tarang mga detalye sa atos sa nga balita kay nagalagas lang kita sa atos sa nga oras. Nabo kita sa mga obligasyon, mga kaksyon. Amanay ko na kaisa nag-aalang-alang kita sa oras. Sige. Salamat sa nagabonitor sa ato sa nga live stream. Temprano pa mga aksyon. Dugay-dugay, balikan ta ka mo. Isa-isahon ta ka mo. Unahon tara, importante mo sa mga biyahero, sa mga salakyan, sa mga ginatuwag motorista na anong sitwasyon sa trapiko. Traffic reports. Sa Patrol with Action on, please come in. Mar, ang dalagang trapiko sa karon nga hapon. Sa sulat ng sa nga Bacolod, manageable action Mar, ang pinaka-station sa siniyang tinion. Sa subong na mention mo action Mar, since nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, Yes. panakitaan man naton sa kalangitan daw, hindi pa manggit niya super magalum. Action Mar. Amoy na notice naton, but then sa pila naton ka
kuha man yung information, Bitaw Office, may ari diri action mar, anong ka mga vehicular accidents ang na-record. May ari din sa mga minor injuries, may ari naman diri, may isa pag diri yung hit and run. Ining ang isa diri ka pedestrian ang na-aksidente diri nabungguan sa isa ka single motorcycle. Sa area ini sa nga dalan sumag action mar, kaya so far, ang other pagit nga na-record man nga daw medyo daw nag-cause abis nga gamay naman gamay na kapapurupug at man sa nga trapiko ay na, halin na alas 4 tugtog nga mga alas 5 man subong iya nga hapon tuwod sa ginpatigayon nga caravan isa ini ka pribado nagpatigayon sa nga isa iya ka caravan halin dira sa area sa nga barangay Bata padulong sa NGC ang another pag-election mars halin sa area sa nga Bacolod Public Plaza pagkadto man sa gihapon or meaning ang ilagin nga sentro sa area sa NGC. So ay nga dito medyo build up gamay at dandatig lang man nagbalik man normal after iya sa nga sininga caravan. Ani pa matiyan naton ang aton nga interview sa kay Sir Ananias Lugmao nga Bitaw. Nato ng topic situation. Bali ang mga dalangan ta, mataway, load lang sa subong sininga oras, karabanta alin sa Bata, moving to NGC, then nato alin sa Bata Plaza, moving to NGC man. Private sa mga karaban. Nga mga alas 4:15 ng sugod. Subong. Kapag ang atong dala nun, mataway man. Lagi man sa mga build-up. Tapos ang tawag na nag-iisip ng dala nun, ay siya bulang. So, hindi mo lang lagi sa atong mga karaban. So, lagi mo sa mga adlaw sa aga sa Lisari sa Lanila Protection dua ka private sa Kalindore tapos sa Palma Central Sunday sa Rowell kaya sa taxi sa Kalindore pati gamit lang ang gagmay kapag inalas 45 bali tanggan siya pedestrian single motor medyo rin. So, manaction mo na, ang kabahin lang sa interview man natin kay Sir Lugmao abot sa pinaka-latest traffic situation dira sa syudad man sa Bacolod. Kalabanan natin makitaan sa karon di may ara sa hindi naman ka mga pasahero kay mga major road diri sa area sa Bacolod, specifically diri kita going sa may Mandalagan. Notice natin medyo manageable man ang dalagan sa trapiko sa sinigyan at tinion aksyon Marlon. So live, gikan rin sa area sa patrol, una sa bitaw na sa aksyon na Defensor. Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na!
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Tibay ng loob, tibay, tanduay. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties kinapagkopos antioxidant nga vitamin para sa mata ang sabat sena may TC alkaline nga vitamin C. Manami magbulong sa mga balatian sa mata. Makabulig ini sa mga nakakorap-korap nga mata, katarak kag glaucoma. Sa mga mahilig magkape, kag kun kaysa balaga reklamo, masami ka sulab ang ina sa sulok-sulok.
Gamit ka mo sang Santon Plus Coffee Mix kag solbar ang problema ninyo sa mga coffee lovers nisa, no? Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Soya Santos Kabalonggay, may kape ka na healthy ka ba? May TC, Santon Plus Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal pwede, mabakal sa online, pwede ka man makapadeliver paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Aksyon Radio City Hall Report. Ibalon tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall, basta sa Badogan is Action Art ay hopon sa Bacolod City Hall. Action Art sa report please kami. Natala na sa Marlon nga maghahatag isang financial assistance ang City Government of Bacolod paagi sa DSSD, especially sa itong mga biktima balas ang sunog dira sa may area sang Barangay 2 no nagligan ngadlaw sa din pinagresulta gito ganis kamatayon sa isa ka 5 years old nga lalaki matapos matrap sa second floor sang puluyan. Now sunod diri kay Ma'am Pasita Tero, actually ang mga requirements na provide naman nila sa pamilya sa itong 5 years old nga napatay, bali burial assistance na yan, kung burial assistance ang hatag. Now, sa part naman sang mga tag-iya sang puluyan, ang totally destroyed magabaton sang 10,000 pesos, while 5,000 pesos naman para sa mga partially damaged. So, sunod diri sa kay Mama Pasitero, kay natatabuan ang karon nga daw sa Marlon, may activity sila bala sa DSWD dito sa bahin sa Iloilo. Amo ning rason nga way pagit sa ideya kung pilagin ang ginhatag naman sa pamilya o kuniloy sa itong nabatay nga bata, pero siling niya may ara gin nga ginhatag ang city government. Siling ni Ma'am Pasitero tiway nagapabaya yung sudan kay since from the very start of after the incident nag-provide na sila ng pagkaon, mga kinanglanon alin sa hapon, moskitero sa mga residente nga naapektuhan, parang at least sa ila pag temporaryo sa nagaserbi aming evacuation center o kung sila may mata, may gamiton man ining mga biktima. Yaring palayag ni Ma'am Pasita Tero ang head sa Department of Social Services diri sa Sudan and Development diri sa Sudan sa Bacolod o kung DSSD. Kung sa ito nga napatay, so ginpa-process man to namon siya sang pamilya ya, sang burial assistance. Pero wala pa ko kabalogid kung pila ang ginhatag sang syudad kay sa Iloilo ko. So wala ko kabalo sang burial assistance na ihatag sa iya. Pero ginpa-require, gintagaan na to namon sila requirement para nga makapangayo sila burial assistance. And kung ano pag assistance matag natin sa ila Tapos may araman kita nga may mga food packs man kita itong ginhatag, may moskitero para sa pamilya. So far, amo pa lang man ang hatag ng DSSD sa ila. Sa mga balay ito, ma'am, no, may financial assistance man na as usual. Oo, ti ang mga totally damaged, ti amo na. Ang duha totally damaged, makabaton tag 10,000. Tapos ang may isa ka partial, 5,000. Kag burial assistance sa napatay mo. Amo na Sir Marlon ang palayag ni Ma'am Pasita Tero ang tagpamuno sa DSSD diri sa sulad sang Bacolod. Ang kaaksyonong gikan sa Bacolod City Government Center, Action at Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ato sa ring lawas ka kinahalan mga aksyon sa iratawag nga vitamin D3 sa inisang Mabakal ini sa nagalain-lain nga butika kag pinakamaayo nga rekomendar naton nagkadto kamo sila sa ding klinika akong tanatapan nahamtang sila sa may GS Taban Building, Lacson South, Bacolod City. Likod lang sa Action Radio Bacolod. Di ka mo katultol kadto kamo sa Action Radio kay giyahon ta kamo. Life Extension Vitamin D3 biyara sila libre nga medical consultation bagay sa mga medical doctors Lunes to Sabado. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon.
Matabaton talaga monitor sa ato sa nga live stream. Si classmate naton Aristi Alanas, si Monong, thank you. Si Inday Prime, aramang monitora. Si Rowena Diopinis Bakino, salamat. JR Region. People need the Lord. Okay. Si partner ta Danny Alcoriza. Salamat. Nonalin Sandag Valles, Gabonitor, iarama si Yan Nazareno, pa-shout out po sa pamilya ko sa Kanisri. Family Nazareno watching Saudi po. Taga Saudi, Yan Nazareno. To si Toto Edward, Gabonitor man. Si Peter Russell Yulutan. Oy, kumusta ka na, sir? Jack Bala, Anmirador, Permegid Gabonitor. Tanyo Eleni Agustin, Lagasan Bago, Lula Kunsing, Doriasang Purok Marang sa Bandalagan. Iban na balikan tarong dugaya, i-check tarang detalis ang balita halin sa ato sa nga patrol. Patrol reports. With action and defense or actionan sa balita, please come. Action Mar, balita sa patrol. Sa area isang hospital, isa diri ka 15 anyos nga bata, Action Mar ho, ang gindala sa hospital. Matapos ini nga biktima sa nga pagbuno. Uy. Base diri sa pagpahayag man sa nga biktima, nga ini siya ang ginpulihan sa duwa ka wala niya makilalaan. Pero antes pa ni Action Mar, natabo ining insidente sa area iya sa nga Bangga Baybay sa barangay Tangob diri man sa syudad sa nga Bacolod. Diin nagangkon ini sa nga pilas sa likod ining minor de edad. Nagtikaron diri ginabulong man sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kapang una diri ginpahayag sining biktima samtang nagalalisay sini or nagalalisay sila sa nga iya kakilala sa isa ka computer shop. Dito na nag-umpisa man ang kumusyon, nag-intra ang duha ka mga persona nga mo ning responsable sa pagbuno sa iya. Agati wala sa idea kung sanday sino ato ang nagabuno sa iya, igo sa likod. Kasi wala pa man niya may baluan kung ano ang tahi isang patalom ang gingamit diri apang ti nagapabilin man diri siya sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Iban pa nga balita, Action Mar, so manini sa nga physical injury sa police station number 4. Ang ipadangat sining 29 anyos nga si Diosdado Alaman. Area ini natabo actually sa barangay Villamonte. Kagabi, mga alas 9, ini sa natabo apang kainan niya sang aga na pa-record, Action Mar. Ang base din sa papahayag ni Alaman, samtang nagapapuli ini siya halin man sa Balay Ilimnan, daya sa area sa Lasal Avenue, apat ka wala makilalaan nga lalaki ang nag-atake sa iya. Ining possible man sinigin pulihan siya kung sa diin nakaangkon ini siya sang pilas sa nawala niya nga mata kag sa daluman sa nga bahin siya nga bibig. Ti amo ni nga nagabangod man sa kakulba pagti antes sa Action Maro wala pa makontento ining apat ka mga wala makilala nga mga persona. Hintayaan pa ini siya sang wala man nahibaluad nga sahi sang armas. Nagtuga naman niya sang kahadlok sa Taglagamo, rason niya ginpadangat sa police station number 4. So far mo ni pinaka mga natipon nga balita sang patrol. Una sa balita na sa Action and Defensor sa Bacolod Action Radio. Alas 5:58. Si Irene Federo, thank you. Ma'am Fridgie Joy Lingaman. Si Kumarta Michelle Diosera Verdien. Thank you. Araman si batchmate Carlos Lopez. Josimon Calaturilla, thank you. Mary Lo Catino, good afternoon. Si amigo ta Benji Bantong. Ano ka niyan po, amigo man? Si Mitchie Emerald, pwede nagali ilang isa sabon sa liog. O, may gipulos ng tao kuno sapat to. Atong amay lang imulo si Esa ni Kagulingon nga bata, ha? O, si Mitchie Emerald. Kaya nga suggestion man, ho. Ang utok, kuno to kiwi, o. Kaya nagtatadlong utok ni mo, bata mo, muslan mo imo, ya? Bawo, kabay pa madagpan to sa kapulisan. Si Gary Lake Manzanida Liza, thank you sir. Romel Fijidero from Kuwait, okay. Araman si classmate Jobert Canoy, Gamanidor. Ana Andrea Famoso.
Edmar Radikilia, ginatamyaw ko lang nga Ma'am Jessica Lapori, Fusin kag Barbarian Sokita, gabonitor kami subong nga sa programa mo, salamat kid. Si Toto Richard Malihan sa Capitol, salamat. Araman ang pinakapoderoso nga tao sa bugos sa Pilipinas, si Reynaldo Poderoso. Tema. Maik ka mo na. Ito to Reynaldo Poderoso. Si Bosinta Alex Kabalhin, gabonitor mo na. Moti Bibi, salamat. Thank you. Okay, daw balikan talando gayo kay ang tuhaw lakson JM sa kono gamo di sa snap. Surrender man sa ba impunto alas 6. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano nga kalintangan responsable nga pagbalita
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Lasais Diyos. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon.
Epic sa sarap, epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Heart Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masunod na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Hindi magpauli si Iban ang malagros na kapsula. Simple nga tawag sa aton manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Kung nagkapalang luya naman, mo sa nga lawas, tilaos ang Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Sigurado gid di magkabuli gid. Pagluwas sa Panyawan Herbal Capsule, kung masulpay naman ang paghahamalan, yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan na Capsule plus Panyawan Liniment taran himo sang said marketing. Iban nga balita way tamanabutan tutok sa Action Firing Line with Action Brian Bordel lasay si media tutok balasay sa kon alas 9 sang gabi. Ang mga nagpadala sa ilang sa mga mensahe way tamanabutan puro pasensya lang sa Lunes na naman. Must come together as one. Inyo pala tuntunan Action Reports after operation magabalik sa Monday. May Lunes na, may Monday pa. Opo din kay Action Oliver Pason with Action JM Bikins at Technical Control. Ako naman Action na Marlon Herboya nagpasalamat kag nag-aagda sa Action Balita Evening Edition magkasunod na. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.